Nagpagawa sa Executive Order number 024-A si Iloilo City Mayor Jerry Pitreñas nga nagamando sa pagpanubo sang heat index threshold sa automatic kapag suspend sang face-to-face classes sa Iloilo City. Base sa EO sang alkalde, humalin 42 degrees Celsius, ginpanubo na sa 41 degrees Celsius ang heat index threshold base sa 5 p.m. forecast sang Pag-asa. Ang diri automatic na nga wala sang face-to-face classes ang mga estudyante, humalin preschool tubtob senior high school. Samtang ang mga school administrator kaga university official naman ang may desisyon nga mag-adjust o kung mag-shift sang ila schedule kung maglabot na sa 40 degrees Celsius ang init sa syudad sa mga universidada. Naibaloan nga base sa report sang Pag-asa, nagdangat na sa 42 degrees Celsius ang pinakamataas nga na-record nga heat index sa Iloilo City. For nagikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee